Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pagtapas sa mga tubo sa Barangay Mansalanao sa Banwasan na Castellana nga sakop na sang kanlaon danger zone ang ginpahanugutan. Patag ni Director Donato Sermeno III sang Office of the Civil Defense, Negros Island Region, nagingyo ang La Castellana LGU nga tugutan ang pag-harvest sang tubo. Gisiling ni Sermeno nga humalin 6 sang aga, tubtub 4 sang hapon. Ginatugutan gid man ang mga mangunguma nga maka-attender sa ila pananom kag kasapatan labi na nga diri man nagasalig sang ila nga mga palangabuhian ang mga pumuluyo. Ugaling kay bangod sa sitwasyon sa bulkan kanlaon sadto, wala gintugutan ang pagsulod sa 6 km danger zone sa atong Enero 11. Pero karon ginlift na ini. Kani liwat nga ginapanugutan ang pagsulod sa 6 a.m. to 4 p.m. lamang nga window. Gina-supervise ang amo nga helikoton sulo sa kay Sermeno sang Incident Management Team. As practice, may window period kita yung inatag sa sa mga heads of the family, sa mga farm workers. Di ba lang from 6 to 4 p.m. Pwede sila kabalik dito sa ilang mga plangabuyan, sa ilang balay, mag-check sa mga sapat or sa ilang mga para para hindi man abruptly apektuhan ng ilang plangabuyan. So may request from Castellana kay schedule na for harvesting ang tubo.